Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Para sa mga Pangulong dinalan, una kita sa mga balita lokal. 80 ka persona nagkalahilo matapos nagkaon sang lugaw sa siyudad sang Sagay. 133 POI sa probinsya negatibo sa COVID-19 test. Balita national, 25 bilyones pesos nga loan sa Pilipinas para sa COVID-19 response ginaprubahan sa World Bank. Deployment ban sa mga health workers isa kapag lapas sa konstitusyon suno kay DFA Secretary Locsin. Balita international, Pope Francis gintawag ang mga healthcare workers bilang the saints next door. Sa sports balita, UFC 249 ginkanselar na. May nga Bacolod, may nga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw, Domingo, Abril 12, 2020. Ang inyo ka-aksyon ini naman sa Aksyon Dorel Cabatu. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Pasimbanwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sa nun
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalaknan. Madasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Sunday edition sa aksyon. Lasay 5 Aksyon Radio, Philippine Standard Time, Public Action Balita, Sunday edition. Detalye na sa mga balita lokal. Gindala sa hospital ang 80 ka persona ginaligan nagkalahilo sang lugaw sa Barangay Rizal, General Luna kag Poblasyon 2, siyudad sang Sagay sa Biyernes Santo. Sa investigasyon sang Sagay PNP sa panaysayo ni Wally Afwang sang City Disaster Risk Reduction Management Office ang mga biktima na nagkaon man lang sang lugaw. Isa sa ginalantaw sa otoridad nga nakapahilo sa ila amo ang ube halin sa Sitio Chloe, Barangay Rizal sa amuman nga siyudad, apang hindi pa ini mapamatud-an kay basi may iban pa nga ingredients nga nalakot sa lugaw nga nakaon sa mga biktima. Kinahanglan pa nga magpadala sang sample sa Department of Health sa Metro Manila sa mga nakaon. Dugang pa sa otoridad, 46 sa ilang gin-admit sa Lopez Farmers District Hospital kag Alfredo Marañon Senior Memorial District Hospital, samtang iban ginpapuli man lang kag luwas na sa katalagman. Naglambot naman sa 133 ka mga patients under investigation ng POI sa Negros Occidental ang nagnegatibo sa coronavirus disease 2019 o COVID-19 test. Sa records ng Interagency Task Force Operations Center Provincial Incident Management Team, as of April 13 o March 13 to April 10, 2020, may 154 na ka mga specimen ang napadala sa COVID-19 Laboratory Center. Sa karon, may 20 na lamang ka mga resulta sa testing ang ginahulat, pati na ang resulta sa ikatatlong test sa COVID-19 patient number 1 na taga-Banwa sang EB Magalona. Sa mga POI sa probinsya ang siyudad sang San Carlos, ang mga may pinakamadamo nga may napulo kag ginasundan sang Calatrava nga may 7. Sa itong Biyernes, ginsapol ni Gobernador Bong Lacson ang mga miyembro sang Incident Management Team anggot sa bagong nga guidelines sang Department of Health sa COVID-19. Nagdangat naman sa 89 milyones pesos nga pondo ang ginrelease ang DSWD sa mga cash cards sang 10,569 ka mga 4-piece beneficiaries sa siyudad sang Bacolod. Sa press statement sang siyudad, 38 milyones pesos ang ginrelease ang gobyerno nasyonal sa katapusan nga semana sang Marso, samtang 49 milyones pesos ang ginrelease sa unang nga semana sang Abril. Sunod kay Bacolod DSSD Head Pasita Tero ang 38 milyones pesos nga pondo ang kabahin sa regular grants para sa December 2019
kag Enero 2020. Ginpatag ni Tero ang 49 milyones pesos sa Emergency Social Amelioration Grant para magbulig sa mga 4-piece beneficiaries para sa bulan sang Abril bagod sa COVID-19 crisis. Ginapaabot nga sa bulan sang Mayo may dugang nga 49 milyones pesos ang mga 4-piece beneficiaries sa Bacolod para sa bulan sang Mayo. Suno kay Tero, secured na ang mga poorest of the poor bangod automatic nila nga pagabatunon ang mga subsidies gikan sa gobyerno nasyonal. Nagpasalamat si Mayor Bing Diaz sa gobyerno nasyonal pagi sa DSWD nga paday nga nagahatag sang assistance sa mga 4-piece beneficiaries labi na ang Emergency Social Amelioration Grant sa bulan sang Abril kag Mayo. Nagapati naman si Winnie Sancho, labor representative sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board kon RTWPB. Mayara sang dako nga epekto sa ekonomiya kag trabaho sa bilog nga rehiyon size ang pagpalawig sa enhanced community quarantine apang ginklaro sini nga suportado nila ang lihok nga ginhimo sa gobyerno bangod sa risgo sa kabuhi nga pwede itugas ang COVID-19. Suno kay Sancho, isa ka dako nga problema ang sigurado nga tubangon sa gobyerno lokal kag nasyonal sa tiyon nga matapos na ini nga krisis bangod sa ginapaabot nga pag-usdang sa ekonomiya sa kaglapnago nga kawadon sang trabaho. Dugang pa ni Sancho, kinahanglanon sing gobyerno nga makabalay sang konkreto nga tikang kung paano mabuligan ang mga magagmay nga negosyante nga mga direktang apektado. Dako man ang posibilidad nga may pila ka mga negosyante ang magapatuman sang temprano nga adjustment sa sweldo sang ilang mga empleyado para lamang nga makapadayon sang ila operasyon sa palaabuton. Angot sa gyapon sa mga balita, plano ni Labor Representative Winnie Sancho nga talakayon sa ilang meeting sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang update sa implementasyon sa COVID-19 Adjustment Measures Program o CAMP kag tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers sa kuntupad. Pero kay Sancho, bangod sang limitado sini nga paghulag dulot sang ginpatuman nga enhanced community quarantine nga paslawan man ini nga maghimo sa nagakaigo nga monitoring angot sa implementasyon sang mga programa. Dugang pa ni Sancho, dako nga bulig para sa apektado nga mga empleyado ang mga financial assistance magluwas lamang kun ang wala ginapatuman sa gusto labi na sa mga opisyales sang barangay kamong gintugyanan sang gobyerno nasyonal. Ginapaabot man sini nga mangin positibo ang sabat sang dole angot sa plano nga igaduso nga inisyatibo. Gin-turnover na sa City Cooperative Livelihood Development Office kon CCLDO sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19 ang 2,000 ka mga washable face mask ng Sabado sang aga Abril 11. Ang ini nga mga face mask ang ginpanagtag sa mga frontliners lakip na ang kapulisan, health workers kag volunteers nga na-assign sa tanang borders kag check-up points sa Bacolod. Una gintugyanan ni Mayor Evilio Linardia ang CCLDO nga maghimo sang livelihood program para sa mga home-based nga mga sastre nga magtahi isang face mask kag iniya pagabaklon sa ila sang 10 ka pesos ang kada isa. Ini nga programa ang mahimo bilang sabat sa nagataas nga demand sang face mask bilang proteksyon batok sa COVID-19. Target sang syudad nga makahimo sang 50,000 tubtob 100,000 ka mga face mask para sa mga frontliners. Ginpangabay naman sang Progressive Alliance of Capital Employees sa PACE ang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental nga mag-implementar sang 3 ka bulan nga moratorium sa mga loans payments ng government employees pareho sa Government Service Insurance System o GSIS. Sunod kay PACE spokesperson Renelo Lastiere, nabahin ni sang tikang agud mapaganhagan ang epekto sa COVID-19 sa mga empleyado sang Kapitolyo Probinsyal. Dugang pa ni Lastiere, nagpadala na ang PACE ang sulat kay Governor Eugenio Jose Lacson, pagi kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Nagsuno kay Lastiere, nagpasalamat ang PACE ang gobyerno provincial sa mga bulig sini sa tion sa COVID-19 crisis. Nagligad niya si Mana, una na nga ginaprobahan sang GSIS ang 3 ka bulan nga moratorium sa loan payments sang ilang mga miyembro kag pensioners nga wala sang interest o kon penalidad. Ayban patikang ginahimo sang gobyerno provincial sang Negros Occidental agon mabuligan ang mga miyembro sini samtang ginapatuman ng community quarantine ang mga pag-implementar sang skeletal workforce kag work from home scheme.
Kag sa mga dugang nga mga balita lokal na lumos kag napatay ang isa ka persona sa proper Salamangka, Barangay Tuboso, Banwasang Tuboso sadtong Biyernes Santo. Ang biktima ang ginkilala sa nga himata nga si Pastor Racho, legal ang edad kag nagapuyo sa amuman nga barangay. Sa investigasyon sang Tuboso PNP, nakitaan sa mga residente ang biktima nga nagalutaw-lutaw sa kilid sang sapa nga wala na sang kabuhi. Suno sa utod sang napatay, katapusan nila nga nakita ang biktima sadtong Huwebes Santo, Abril 9. Nasapuan man nga patay ang isa ka 56 anyos nga lalaki sa Hacienda Tabayag, Barangay Dos Hermanas, syudad sang Talisay. Ang biktima ang ginkilala kay Ricardo Dorel kag nagapuyo sa amuman nga lugar. Sa pagpagusisa sang Talisay PNP, una nga nakitaan ni John Mark Kalintang nga ang napatay nagahigda sa kahilamunan malapit sa suba. Gintinguan ini nga madala sa Talisay City Health Center apang gindeklarar nga patay ni Dr. Josabel Macote. Sa investigasyon sa otoridad, wala sang pilas o kon buno o kon pagluthang ang biktima. Kag sa katapusan nga balita lokal, pilason ng 30 anyos nga lalaki matapos ginluthang las 8 sang gabi Abril 10, 2020 sa Block 10, Purok Araw, Barangay Vista Alegre, syudad sang Bacolod. Ang biktima ang ginkilala kay Armando Pation, residente sang Block 11, Purok Araw sa amuman nga barangay. Sulod sa report sang kapulisan, nakabaton ni sila sang report nga may shooting incident. Sa mga lugar kag gilayon nga nagresponde ang kapulisan. Ang biktima ang nakaagom sang pilas edughan kag padayon karong ginabulong sa hospital. Gilayon naman nga nagpatikan sang pursuit operation ng kapulisan. Pagmalas 10:30 sing gabi Abril 10 sang naaresto ang suspect na si Jacinto Carmelotes, 49 anyos, residente sang amuman nga lugar. Sa karon ginahibalo pa sang kapulisan ang motibo sang krimen. 25 bilyones pesos nga loan sa Pilipinas para sa COVID-19 response ginaprubahan sang World Bank. Deployment ban sa mga health workers, isa ka paglapas sa konstitusyon sudto kay DFA Secretary Locsin. Detalye sa Balita National pagkatapos gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba.
sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging Sunday edition sa Aksyon! Let's size 18 sa Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye na sa mga balita national. Ginaprobahan sa Board of Executive Directors ang World Bank ang $500 milyones o kon 25 bilyones pesos nga loan sa Pilipinas para sa COVID-19 response. Ininay katatlong risk management development policy loan para sa Pilipinas. May una na nga 5 bilyones pesos nga initial loan ang Pilipinas na ginaprobahan sa World Bank. Una nga ginpahayag ni Finance Secretary Carlos Dominguez III nga ang Pilipinas ang magahulam sang 5.6 bilyones dolyares gikan sa international agencies para masabat ang krisis sa COVID-19 sa pungsod. Ginakabig naman ni GFA Secretary Dorel Jr. nga ang temporaryo nga pagban sa mga Filipino healthcare workers abroad ang paglapas sa konstitusyon. Sa iyang Twitter, ginpahayag sang tiglikom nga ang mga Filipino nurses, National Health Services ang ginharang sa Ninoy Aquino International Airport kung naiya agud punggan nga magbalik sa United Kingdom. Suro kay Locsin, ginlapas ang 3 ka mga konstitusyon sa Pilipinas nga among right to travel, inviolability of contracts kaga punitive ex post factor resolution. Dugang pa ni Locsin si Bureau of Immigration Commissioner Jaime Morente ang powerless to help. Isa pa ka doktor ang napatay bangod sa COVID-19, si Dr. Efraim Nial, si Orteza, Neil C. Orteza, medical doctor, director, kag pediatrician sa hospital sang Parañaque ang napatay sa itong Miyerkules, Abril 8. Si Orteza ang utod sang actress director nga si Bebeth Orteza. Ang hospital sang Parañaque isa ka gindesignal bilang COVID-19 hospital. Ginrekomendar naman sang House panel ang temporaryong kailwayan sa mga kwalipikado nga persons deprived of liberty agud malikawan ang paglaptas sang COVID-19 sa sulod sang gutok nga mga detention facilities. Ginpasa sang House Committee on Justice ang ilang rekomendasyon sa Peace and Order Cluster of the Defeat COVID-19 Committee of the House of Representatives sa Abril 6. Ginsaad sang komite nga kaangay sang Iran, Germany, Canada kag United States gila ginimplementar ang temporaryong kailwayan sa mga PDLs bilang tikang agud malikawan nga maglapta ang COVID-19. Dugang pa ang kagutok sa mga presuhan ang makatugas ang madasig nga paglaton sang mga balatian. Sa italom sang Republic Act No. 10389 o kanang Recognizance Act of 2012 ang pag-release ng mga PDL ang nag-require sang Certification of Indigency gikan sa Social Welfare and Development Office kag syudad o kon munisipalidad kundi nag-istar ang akusado kag resolusyon sang sanggunian sang syudad o kon banwang aprobado sang alkalde. Sa ilang rekomendasyon pwede gilayon nga magtukod sang HOC panel agud mag-evaluate sang sitwasyon sa tanang provincial, city kag municipal jails kag sa iban pang detention facilities agud makahimo sang guidelines kag tikang para sa temporaryong kailwayan sa mga kwalipikado nga PDL. Kag sa katapusan nga balita national, padayon sa gihapon ang paghatag sang serbisyo sang Domestic Ferry Company Archipelago Philippine Ferries Corporation. Open fast cat partikular na sa mga cargoes kaupo ng mga frontliners kaangay sang seafarers, service crew, port staff, kag head office personnel. Ang APFC ang naka-eksperyensya sa 90% nga decrease sa ilang sales kag operations bangod sa kanselasyon sang biyahe bangod sa enhanced community quarantine nga tikang agud malikawan ang paglaptas sa COVID-19. Sa piyak sini padayon nga ginasweldohan sang kompanya ang masobra 800 ka mga empleyado. Samtang ginklaro sang kompanya nga fast cat vessels, ro-ro vessels ang hindi mausar bilang hospital ships apang ginpasiguro sang fast cat nga padayon sila magaserbe agud mahatag ang ferry safe, fair fast kay fair convenient kang serbisyo sa mga Pilipino pagi sa pag-transport sa mga essential goods sa nagkalain-laing nga lugar sa Pilipinas. Ginakilala man sa kompanyang serbisyo ang ginahatag sa mga seafarers, service crew, port staff kag head office personnel nationwide.
Aksyon Radio Philippine Standard Time la size 22, detalye sa balita international kag sports pagkatapos gid lamang sini. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madapos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Las 6:24 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday edition. Detalye na sa Balita International kag Sports. Gindayaw ni Pope Francis ang mga medical staff nga nagaatipan sa mga COVID-19 patients kay gintawag ang mga ini bilang the Saints Next Door. Ini ang ginpahayag sang Santo Papa sa Huwebes Santo nga misa sa sulod sang St. Peter's Basilica sa Vatican. May baluan bugod sa pamahog sa COVID-19, ginabisuhan ang mga tao na hindi magkadto sa mass gatherings lakip na pagtambong sa misa agud malikawan ang paglaptas ang COVID-19. Nagligad niya tuig naghugas pa sang tiil sang 12 ka mga inmates ang Santo Papa bilang pag-reenact sa ginhimo ni Jesucristo nga paghugas sang tiil sang 12 ka mga apostoles sa ila katapusan nga panyapon anti siya ginlansang sa krus. Samtang sa pinaka-latest naman nga data, nalabawan na sa Estados Unidos ang Italy sa mga kaso sa nagkalamatay bangod sa COVID-19 na naglambot na sa 20,456 samtang 19,468 naman ang nagkalamatay sa Italy. Kag sa ito naman nga sports balita, dalay na ginkansela sa UFC ang ginabantayan nga UFC 249 sa Abril 18. Ginpahayag ni UFC President Dana White nga nagdesisyon ng ila pay-per-view broadcast partner nga ESPN kag parent company nga Disney nga kanselahon ang mga hampang bangod wala sa gihapon natapos ang coronavirus pandemic. Wala naman ginmensyonal sini kung sano ang bagong petsa sa mga hampang. Mangin main events kuntani ang hampang nanday Tony Ferguson kag Justin Gaethje. Kag co-main event ang hampang nanday Jessica Andrade kag Rose naman huna sa nasambit nga UFC. Madumduman ginpabugal ni White nga mayara siya sang kaugalingon nga isla nga pwede gamiton samtang padayon ang paglapnag sang coronavirus pandemic. Kag inyo nabatian ang bugos nga detalya sa Aksyon Balita Sunday edition karong adlaw Domingo, Abril 12, 2020, Easter Sunday. Yes, good morning lang anay kay Nera Heroche, Roland Dormido, Labayan Eduardo Jr., Suzette Nava Arroyo, Mel Caballero Cariaga, Catherine Belenserio Cesar, Lucy Arswa, Gigi Pranada, Antoinette Peliado, Melili Oligo, Josie Vittorio, Jezreel Retarino, kag sa akong classmate. Alas sa Thailand si Kenjo Montaño Prudente.
Ini naman ang inyo tagbalita ni si Aksyon Dorel Cabatu na sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon